Wala direkta nga nakabaton sang report ang commandant sang University of Iloilo Reserve Officer Training Corps o kung ROTC na hanungod sa ginapahayag nga hazing incident nga nagluntad sa sulod sang universidad. Matandaan nga duha ka estudyante sang University of Iloilo nga masulod kun tani bilang cadet officer sang ROTC amo ang nangin biktima sang ginpahayag nga hazing sang ila upper class sang gitalikdan nga bulan sang Nobyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Colonel Rolando Palomar, commandant sang FINMA UI ROTC, igin pahayag nga nakahibalo lamang siya sang insidente sang may nag-report sang reklamo sa 604th Community Defense Center o CDC. Sunod sa iya, wala direkta nga nakabato na sa iyang impormasyon o kung wala direkta nga nakaabot sa iyang impormasyon nga may nagakatabong hazing sa tion sang training. Dugang pa ni Palomar, wala man nagpalabot sang reklamo ang duha ka complainant o complainant antes nagsugod ang impatigayon nga proper training sa Disyembre 5 tubtob Disyembre 11. Payag pa niya, ginalantaw nga posible nga natabo ang insidente sa adlaw antes ang Criminology Day o kung Criminology Day kag may posibilidad man nga hindi na ini kabahin sang opisyal nga aktibidad sang ROTC. Ginklaro man sa commandant nga ginadumilian gid ang mga estudyante nga maghimo sang bisan anong nga aktibidad nga hindi related sa ROTC sa sulod sang universidad. Sa subong wala natapos sa mga complainant ang ila training kag nagsumpa na ini sa piskalya upod ang duha ka witness agod mapasakas ang kaso batok sa mga ginatudlo nga responsable sa hazing. Naibaluan man nga hindi ini ang unang nga insidente sang hazing nga na-record sa sulod sang nasabit nga bulutuan. Samtang nagapadayon pa sa karon ang dugang investigasyon sang 64th CDC kung may iban pa nga kaupdanan ang duha ka upper class nga ginatudlo nga may kahilabtanan sa insidente. Ginpasiguro man sa nasambit nga opisina nga pasabton ang mga responsable kag ginpayag nga wala gid ginatolerar ang bisan ano nga porma sang hazing sa ROTC sa mga universidad sa Iloilo. Balan ko lang na inang report na noong December 5 during the opening ng COCC training namin. Tinawagan ako ni Denbel na ang parent pumunta daw sa kanya. Kasama yung isang personnel ng 604 na nagko-complain na allegedly na hazing daw ng bata niya. So, doon ko lang naman nalaman